Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa Central Philippine Adventist College Church, diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunsun nga host. Kag sa siningation sa liwat ang akong partner, si Pastor Rafael Carado, ang aton isa sa atong mga maestro diri sa School of Theology sa CPAC. Kag siyang in charge ang aton mga estudyante nga nag-start dira sa Education That Saves Village. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man sa tanan naton nga mga sumulunod sa sini nga programa. Yes, Pastor, ari na kita sa ikala-apat nga leksyon. Worthy is the Lamb. Sa Ilonggo, takos ang kordero. Kag Pastor, sa hindi pa aton anay pasalamatan ang aton nga mga sponsors. Ari kita ikadwa na naton ning taping sa aton nga studio. Kag at least ang handom naton nga maka-studio na anugid na natuman gid. Salamat sa aton nga mga suporta, naga-suporta sa sponsors sa nagpadala sa inyo mga amot, mga halad para ini nga studio magamit na kag amo na ni ang aton gamiton hasta na siguro sa pagbalik sa Ginoo. Yes. Ang Dios magapakamayo. Salamat sa kay Engineer Frederick Linatan, kay Sir Elber Tapaya, Sir Kosip, kag sa kay Rodel Vargas. Sa aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, sa may Negros Oriental, sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras. Kagaton mga kauturan dira sa Southern Mindanao, sa may General Santos City, Sultan Kudarat, South Cotabato, Sarangani Province, North Cotabato, Coronadal City, ug bisan pa sa Maguindanao. Aton man mga kauturan sa Romblon, sa Masbate, sa Palawan, kagaton mga kauturan sa bilog nga kalibutan, sa may Hong Kong, sa Indonesia, sa Singapore, sa may Malaysia, sa Thailand, sa Taiwan, bisan pa sa Myanmar, kag sa Cambodia, sa Brunei. Aton mga kauturan sa North America, sa Australia, sa New Zealand, kag aton mga kauturan, mga Ilonggo nga mga speaking people dira sa Europa, kag sa Middle East. Ang Dios magapakamayo, pagkabay pa. Aton padaynon aton pagsuporta sining aton programa sa aton gid nga pinulungan. Ang Dios magapakamayo, Pastor. Yes, ang aton nga sadsaran nga teksto, hindi pa naton basahon. Akon pangbayon si Pastor Carado Liwat sa pagduko sa aton mga ulo. Mga muyo kita. Amay nga langit nun, balaan kag makagahom. Amon tun-an ang isa ka mga chapters sa Biblia na nagasintro sa pagsimba dira sa imo. Kabay pa amay imo kami giyahan samtang amon sundan ang buluhaton ni Ginoong Hesus. Amon manunobos ang ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Salamat, Pastor. Ang aton sadsaran na teksto makita sa Bugna 5, versikulo 5. Nagasiling diri sa Nilonggonian, ang isa sa mga tigulang nagsiling sa akon, dili ka maghibi, yari karon ang leon sang kabikahan sang Huda, ang gamot ni David, nakadaog agud nga makabukad siya sang tulunan nga linukot kag sang pito ka patin sini. Ang Dios magapakamayo sa aton nga pagtuon. Amen. Yes, Pastor, ari kita si kapat nga leksyon. Halin sa para sa Enero 19 tubtob 26. Yes. Sang nagligad, Pastor, kita mangyapon dudua ang nagdala. Ang pagtuon to, Pastor, nga ang sulat sa pito ka mga iglesia halin sa langit nga gindala sa kalibutan, kaginhatag sa kaywan. Karon, Pastor, ang aton nga tunan, ari na kita sa may Bugna 5, Kapitulo 5, 4 kag
5. Ang isa ka punto di pastor nga ang direction halin sa duta pakadto sa langit. Yes. Last week halin sa langit pakadto sa duta ang mensahe. Karon niya ginbayaw si Juan pakadto na sa langit. Yes. Kag dito niya nakita ang iyang presensya sa trono sang Ginoo. And that's the shift ang pagbalhin sang sitwasyon. Oh. Yes, pastor. Ang ako naman nakita diri sa introduction no nga ang pagpakilala o ang pagpadayag sa kordero nga mo si Jesucristo ang nagapadayon ang pagpakilala ni Jesus kaya ang title sa aton nga sang bugna is The Revelation of Jesus. So diri makilala pagid naton si Ginoong Hesus kung sino siya kag kung ano ang iyang role sa aton nga history kag kung aton basahon ang aton leksyon nga nagadalom ang mga simbolo nga ginahatag sang bugna kag pinaagi sang pag-intindi sang sini nga mga simbolo kita maka-intindi gid sang aton leksyon. Yeah. Pastor, nami lang man ang sugid-sugid la sang lugar. Yes. Nga kanami sang Singapore, kanami sang Amerika. But you cannot really appreciate until you are really there. Yes. Ti amo man ni pastor, kanami sang langit. Pero wala gid na appreciate ni Juan dito kung wala siya nakakadtugid sa langit. Nakakadtugid siya. Nakakadugid siya. Ti parobala sa akong ginhambal nga nakabisita ko sa 7 churches. Yes. Ining Smyrna, Pergamos, Thyatira, so forth and on. Ti daw may kwan gid balaka nga magsugid nga amoy na kay you had been there sang sa nagbati-bati ka lang kinatanaw sa Google. Sa Google. Yeah. So at this time pastor si John ginbalitbit gindala sa espiritu kadto sa langit and he was there as a witness. Yes. Kaga ako nalipay gid kay Juan no nga sa una tong ari pa si Jesus, best friend sila. Siya man isa man siya sa mga gidpakitaan sa transfiguration, mga special moment ni Jesus. Okay. Kaga diri no nakahimo man siya sa pagkita. Yes. Na mismo sa pagwitness kung ano gid ang langit. Yeah. Kay sakto na pastor, pagkayab ni Jesus human siya napatay. Yes. Nagkayab sa palangit, John was there as a witness. Ara gyapon, no? Ti siling sang ni Jesus, Juan, buhi pa ka kadto di sa langit kay ipakita ko sa imo. And this is the center of our study. Okay. Pastor, kadto kita sa leksyon sa Sunday in the heavenly throne. Heavenly throne room. Yes, pastor. Anong imong natalupangdan diri? Well, kung imo lang taon no ang kung imo kay usually pastor ako nini ginapadrawing ang ini nga chapter bala sa akong estudyante. Okay, yeah. Ipabasahon ko sa siling nga chapter, chapter 4 and 5 yes. kag ipadrawing ko sa ila. Kag medyo malisod-lisod gid man kay bisan si Juan gani daw maglisod man siya sang pag-describe kung ano gid ang nakita niya dito sa langit. Pero ang primary gid nga nakita ni Juan no amo ang trono sang Dios. Yes. Kag siguro part na ang mga nakita pagid niya sa palibot sang trono, ang rainbow, no. Pero ari aton ginaisgutan ang trono nga nagasimbolo sang otoridad. Yes. Kag ini nagapakilala gid nga si Ginoong Hesus siya gid ang tag-iya sang trono. Nga iya ginbiyaan dito sa langit. Yep. Yes. Kag sa sina nga trono pastor, may rainbow, may balangaw na part no. So ang symbolic interpretation sina sang balangaw nagpamatuod sang pagka faithful pagka maminatud-on sa Dios. Kay during sa panahon sang ark sang Noah may balangaw man to. Kag ang instruction sa kay Noah nga wala na sang sang lunop o kon sang tubig liwat anaw nga mag-destroy sang kalibutan. And lain na ang sitwasyon. So amo man ni nga ang trono may balangaw na nagasimbolo nga ang Dios
mamanatudon sa iyang mga saad. Yes, yes. Kag ang isa pa pastor nga naano diri nga nakita ni Juan nga ang mga ini nga mga creatures nga aton matun-an sa sunod nga mga inadlaw nga nagasimba sa Ginoo. Yes. And then nagasimba sila because ila nakita, tungod nga ila nakita nga ang nagapungko sa trono is worthy of worship. Yes. Nga takos gid nga simbahon tungod sang iyang creative power. Siyang nagtugas ng kalibutan. Kag on the other side, ang iyang redemptive act. Ang iyang ginhimo sa pagluwas sang tao. Kaya nakita iya nga nagdayaw, nagasimba, worship ini ang mga creatures nga kagbisan pa ang mga anghel nagasimba sa nagapungko sa trono. Yes, Pastor. Ano pa ang sa imo na matalupangdan sa Sunday before we will go sa Lunes natong nga leksyon? So sa sining trono si Jesus nagapungko, no. Para sa ako no is ang bugna kapitulo 3 kag kapitulo 4 kag kapitulo 5 isa sa mga pinakalig-on nga sa theological bala pastor, pinakalig-on nga sadsaran kung para mabalaan naton kung sinugid bala si Kristo. Si Kristo. Dito sa langit. Okay, kanami pinakalig-on para sa akon nga ang daw halos hindi maintindihan ini theologically no sang madamo nga mga sa iban nga mga Kristiyano nga si Kristo isa ka hari nga nagapungko sa iya nga trono. Kaga sa imong gambal worthy siya, takos siya sang pagsimba sang mga tawo nga nagapalibot sa iya. Yeah. No. Kag ang aton leksyon no nagambal nga ang takos siya sang pagsimba, isa sa mga rason tungod kay siya manunuga. Yep. No? Manunuga. Yeah. Kag kung imo i-connect ang tinuod nga pagsimba o pag-worship kay Jesus Christ, siya pagasimbahon tungod kay siya amo ang manunuga. Kag ang atong leksyon nagdugang amo man ang nagluwas sa aton. Yeah. Ang isa kanami pastor sa imong nga punto, kwaon ko gamay no. Yes. Takos gid siya. Nakita ni Juan. Pero wala pastor no, may kilala kita pero sa ikaw taga Mindanao. Nan. Ti nakita na kita diri sa may Negros. Yes. Oh. Pero makilala pagid nakon ikaw kung sino ka once makakadto ko to sa imong lugar. Okay, Nga damo pa rin ti mo to, amo gali ni inyong balay dito, amo gali ni kadako sang inyong nga farm dito, Nice. amo gali Nice ni point. kaano sang imo to nga pamilya nga mga influensya dugli nga mga pamilya. So the more nga ang akong respeto makita nako mahatag na kon sa imo. Yes. Not because nga kilala na ko ikaw diri, but since I went there kag akon gid nasaksiyan kung sino ikaw, sino imong pamilya, the more nga nagasalig kag the more nagapasalamat ako. Amo man ni ang kay Juan. Karami gid. Oo. Amo ni kay Juan. Oo, nga diri sa duta si Kristo isa lang ka ordinaryo, pero pag abot sa langit amo gali na siya, gapungko gali siya sa trono. Yep. Pagkanami nga. Yeah. Kag kung akong duwagan pastor no, although grabe ka paspas ang aton nga oras, ang pagsimba kay Jesus kung aton lamang siya nakilala sang no ini magahatagid sang meaning no in practical ways. Yes. Kung kilala naton kung sino man ang aton nga ginasimba, ini man magahatag sang meaning sang aton nga sinimana nga or bisan adlaw-adlaw naton nga pagsimba sa iya. Yeah. Okay. Pastor, ginalagas kita sa panahon. Sa Lunes, Pastor, nakita man ni Juan dito sa trono ang mga 24 ka mga tigulang. Yes. Nakita yaman nga nagasok-sok sang puti nga panapton. Yes. Nakita yaman ang 4 ka mga living creatures, ang mga buhi nga mga tinuga. Kag nakita yaman ang thousands and thousands time 10,000, 100,000 of angelic hosts. Yes. Initanan sila gasimba sa trono, sa tubangan sa trono. Gasimba sa nagapungko sa trono. Yes, Pastor. Sa akon nga natunan, Pastor, nga ang mga elders ni
hindi ni sila mga heavenly beings. Yes. They are human beings. Oo. Nga dito nag-impon sa pagsimba upod sa mga angheles sa langit. Yes, Yes. Pastor. Ano ang punto sini? Ano ang meaning sini? Ang symbolic meaning sini? Ining 24 ka mga elders, no? Yeah. Kay ang aton leksyon naghambal nga ining atong mga elders, ining mga elders nga ara sa langit, ini mga naga-symbolize ini siya sa mga katawhan sa Dios. And amo ini sila ang nakaupod ni Gunisos sa pagkayab niya sa langit, sa dira nga siya nabanhaw. Okay. And ang Biblia nagapuno sa kung aton tun-an labi na gid ang doktrina sang sanctuaryo, no, sanctuary nga may ara ginatawag dito, mention ito first fruit, no. Okay. Ang una nga Bunga. Kaga I believe amo ini ang katumanan sang ina nga pagtulunan nga si Jesus pagkayab niya sa langit, dala niya ang iya una nga mga bunga. Kag ini sila representative ini sila. Kay ang 24 no representar ini siya sang totality. Yep. Both no sang Old Testament kag New Testament church. Let's say ginpili sang Dios ang 12 tribes in the Old Testament and 12 tribes in 12 apostles in the New Testament. Pero hindi man ka sigurado nga amo ni ang 12 Of course, dito. hindi to literal nga But the number, sila. the symbolic. The symbolic the number. symbolic. Nga 24 in the old. Yes. I mean 12 in the old, 12 in the new. Yes. So at least symbolically, it represents the whole era of biblical Yes. period. Yes. Na dito na sila. And then ang pastor ang ako nakita man diri nga at least nagpray ba nga humanly speaking, they were witness of Christ divinity, victory, kag ang pagdeal ni Jesus sa plan of salvation. Yes. Nga daw wala bala pastor sang kanahan kung sa Ilonggo pa, daw wala bala favoritism. It was really a right way, perfect way of doing, of judging, and also doing the plan of salvation. Nga daw wala sang tinago, black and white. So, ang punto diri nga the 4 living creatures and the 24 elders as human representative were real witness of Christ's salvation biblical act. Yes. That's true. And kung aton makita diri nga ang mga tao nga ini kag ang mga tao nga naga-worship kay Jesus Christ o kung sa Kordero, ang hambal diri nagakanta sila sang bag-o nga kanta. Yes. Kag I think ang phrase nga sing a new song may ara man hindi man na siya literal no nga kanta. It's a song of victory. Sumala pa sa aton nga leksyon no. Nga ini nga mga tao nagmadinaugon man sa ilang pag-alagad. Kag kung si Juan no sa aton ginambal nga mo na nga ginsugid gid ni Juan nga nagambal si Juan, uy, nakasaka ko to sa langit. Let's say, may mga tao to. No? Kag posible gid nga magabot ang panahon nga kung ginasulatan niya ang mga katawhan niya dito sa iyang mga iglesia, posible gid makambal siya may magabot man ang panahon nga we will be there. Dito. Sakto gina. Kag ang isa pa gid punto pastor nga mix na dito. Yes. Heavenly beings, angels, kag ang human beings. So in other words, ang langit pastor is for everybody. So, hindi lang pinili kundi ang presensya sang human ato dito. Amo tong punto mo nga one day we will be there. And then the new song is the new experience nila. Ang kanta bala nga wala pa gid maagi kanta. Yes. So dito si Juan nakabati siya sang kanta nga wala pa gid niya mabatian diri sa duta. Okay, dito nabatian niya kung ano ang kanami sang Ginoo. Kaya ang kanta pastor aton man mga eksperyensya mo. Mga kanta subong mga love songs, experience sang isa ka tawo tungod sa paghigugma ang iyang hindi niya nami nga experience sa paghigugma iya ginakanta. So it is an experiential situation. So amo man na dito. Yes. Experience ni Juan, experience sang 12, sang 24 elders,
That's why they are singing new songs. Nga wala pagid ma-experiencehan diri sa duta sang una. Praise God. No. Yes, sa Tuesday, Pastor, sealed scroll ang nasilyuhan nga linukot. Yes, Pastor. Ano ang nasilyuhan kag nobody aside from the one worthy takos amuning title sang atong leksyon karon. Yes. Takos ang kordero sa pag-abri sang linukot. Yes, Pastor. Ano nga sealed kag Nga silyado. Yeah, Yes. nga silyado. Well, kung atuntunan ang aton leksyon no nga bisan si Juan gani diri pastor naghibi. Nagibi. Yep. Yes, kay siling ang pinakarason nga naghibi siya kay sa Wala. iya nga nakita dito sa langit, no? Sa langit man gyapon Yes, sin, sa langit diba? man ni. Oh. Dito Iya na nakita dito sa langit nga among all beings nga nakita, why gid Why dito gid sa isa? sing makaabli sang inang linukot. So, ang punto diri nga ini nga linukot ang makaabli lang gid sini ang magabalik dito sa langit. Meaning kay ini nga kung imo lang taon no ang aton leksyon ang later on kay ini nga sin, this is the amo ini ang panahon nga si Jesus Christ nagbalik kag nagpungko sa trono. pungko sa trono mo. Yes. So ini nga linukot why gid ini naablihan angtod nga nagbalik si Jesus Si dito. Jesus dito. So ang ako nakita diri pastor is very strong again, you know, another revelation about Jesus Christ. Yes. Bala nga Kung sino siya. kung sino siya nga dito sa Pormero manunuga siya, gin-worship siya sa tanan nga mga tao kag even mga manulunda which is in the book of Hebrews ha. Yes. And then diri siya lang gid ang makaabli Makabri. sang sina nga linukot. Yes. Sa tanan nga mga tinuga, siya lang gid ang makaabli. Yeah. Kag ini nga linukot, siguro ikaw naman mag-explain kung ano gid bala ang sulod sini nga linukot. Yes. So, Pastor Kanami, no. Kay si Juan mismo, interesado siya. Ano ang sulod sang linukot? Nga ang naghibi siya because he wanted to know what is really ang linukot. Galing kay wala sing makabri. Yes. So, ang linukot, Pastor, nagrepresentar sang plano sang kaluwasan. Yes. Nga hindi gid bisan hasta subong we human beings could hardly comprehend the plan of salvation. Nga ang nagbalik si Kristo diri sa duta, nga ang nagpakamatay siya sa duta, nga ginbayaan niya ang langit, nga nami nang iyang kahimtang dito, kag nagpakatao, kag nagantos diri sa duta. That's why si John gusto gin maghibalo, why? What is the reason? Pastor, amo man na akon. Kung dito ko sa langit, that's also my number one question. Nga ang ari kag diri. Yes, yes. Nga nga nagpakamatay ikaw. Oo. And it is a mystery, Pastor. Yes. In which we human beings as of now could hardly comprehend. Ang ato na balaan, Pastor, kumalingking lang. Yes. But eventually, when we will be there, that scroll will be opened. And we will really appreciate hakson tang Ginoo, amo gali ikaw sini. Amo gali niyang imo nga ginhimo sa amon. Yes, yes. Yes. So kanami sang punto sang aton leksyon no. Kag ari pastor ang aton leksyon nagapadayon sa pag explain nga bisan diri sa kumakadto kita sa Wednesday no. Yeah, Kay pastor. ang Yeah, aton let's oras go. sa aton nga Wednesday nga ang otoridad Yes. kag ang sovereignty belong to Jesus Christ Yes. lang gid. The Lamb. And ang aton leksyon naghambal nga this is being regained no. Ang nadula bala ni Adan naga-reveal sa aton nga it has been regained by Jesus Christ alone. Though kanami sang balatyagon bala nga kung ako si Juan nalipay gid ko nga wow. Finally nablihan na gid Nabiyan again. ang silyo. Sa silyo. Kay pastor kung ang scroll manggod sa una bali amo manggod ni ang ginagamit sang old time bala nga ginakip ang history bala. Ang record. Ang records Official bala. documents. Oo.
So unless nga maablihan na siya, hindi mo mabalaan. Praise God, no, mga kauturan nga ginablihan ini ni Ginoong Hesus. Kaya kung wala ini ginablihan ni Ginoong Hesus, perti kadulom ang koneksyon sang history sa aton nga panahon karon padulong dito sa history ni Adan. Kay gani pastor, madamo nga mga reliyon subong let's say ang Buddhism world, kag ang iban mga non-Christian religions, iban wala mga Ginoo, nga hindi gani sila makakonect dito sa purmirong Adan. Meaning, hindi sila makakonek sang history. Sang ilang nga kinabuhi, kundi ingit sila halin. And praise God, ari diri ang open scroll, nga mo ini ang nagasugid sa aton halin kay Adan, padulong na sa aton nga mga kapanahonan. Praise God, gid sini nga pag-abli. Bisan kita nalipay, gid sini, kag nagiyahan, gid sining pag-abli sang among nga scroll. Salamat sina Pastor. May isa man ko ni Pastor kapunto nga nakita. Do ka namin. You see, we are proud nga mga Pilipino kita, Pastor. Kaya nagdaog sa Miss Universe, isa ka Pilipina. Yeah, si Catriona Gray. Yes, Pastor. Nagatanaw ko ito, Pastor, sa Miss Universe to. No. Dayon, masiling dayon si Kwan, sino ganitong host nga Kwan? Sino ga itong lipat na ko nga Amerikano nga Black American nga pagsiling siya, the Miss Universe is may gamay nga gap. So everybody is anticipating. And then between dual lang man to, South Africa kag Philippines. Na everybody anticipate. Bisan ako nagakuan mo nga Philippines na gina paglawag din nga Philippines, tumbo na. Hasta gagmay nga bata, nga tumbo. Do amo ni Pastor ang senaryo. Saan ka palapit ang kwan? Ang Lamb, si Jesus, nga mag-aabris ang scroll. John, the 24 elders, even the angels. Kaya bisan ang angels, Pastor, wala ka balo kung anong sulod sang kwan. Nice point. Even angels. Wala kay balo. Sang sulod, sang scroll. So when Christ was approaching the scroll, everybody was anticipating and excited. Kulbahinam. Kulbahinam kung sa Cebuano pa. Nga abrihan ang scroll. That's what I have also discovered. Nga senaryo dira. At least ang kay Juan nga luha daw medyo napahira na kay ara na, abrihan na ang scroll. Okay, so padayon kita sa aton nga leksyon sa Thursday. And kag ini amo ang significance sang chapter 4 kag chapter 5 nga leksyon, no. Hindi naton maintindihan ang chapter 4 kag chapter 5 kung hindi ini naton ma-connect didto sa katumanan, sa earlier history nga mo ang Pentecost. Kay kung imo tun-an labi na gid ang sanctuary, no, may ara didto type kag anti-type, kag isa ina amo ang katumanan sang Pentecost. Halin ang pagsaka ni Ginoong halin sa lupa padulong sa langit. Pipila ka mga adlaw, Pastor. And then mag-aabot ang ginatawag nga Pentecost. So, ang aton leksyon nagahambal nga si Ginoong pagsaka ni Ginoong sa langit, wala siya nagdiretso pungko, no, sa trono. Ang pagsaka ni Ginoong siling ni Mrs. White, kay si Mrs. White man ang gikutlo sang aton nga author, no, nga siya nag-agi sa isa ka lugar nga sa diin ginpreparahan gid ang iyang pag-abot. Ginatawag ini the inauguration of Christ. Ang pag-celebrar sang iyang pagkahari liwat, ibalik sa iya ang iyang dungog o kontrono sa pagkahari. Kaga didto sa dira nga ginbalik kag aman ginhatag ini sa iya, didto man nagsugod ang iya nga buluhaton nga amo ang pagpadala. Ilabi na gid sa balaan nga espiritu nga naitabo during the Pentecost. So what is the practical kag let's say significance nga imo nakita, Pastor? Sa aton Pastor nga leksyon sa in English ginhambal diri at Christ enthronement.
the Holy Spirit is sent to the church. Yes, Okay. yes. This sending of the Holy Spirit is one of Christ's first act as our high priest in the heavenly sanctuary. Amen. So, ang pagpadala kay sa naton nga leksyon, Pastor, later on we will be able to see nga ang role man ni Kristo is the high priest. Yes. Kagang high priest manugpatunga na siya. Yes. Oo. During the earthly sanctuary, ang high priest manugpatunga amo lang nagahambal dito sa amay sa langit. So, ang punto diri nga si Kristo is still pleading divine and human amo na subong ang iyang ginahimo, ginapa-reconcile siya. So, through the act of the Holy Spirit, grabe na siya, magdako pagid ang influensya. Yes. Nga kita makadumdum pagid, makaangot pagid because of the aid, of the help of the Holy Spirit in us. Yes, praise God. Yes. Madugang ko gamay, Yes, Pastor, yes, no? You know, after sina nga panahon ang mga katawhan sa Dios, grabe na gid ang ilang discouragement tungod kay sa mga persecution nga nahitabo, no, sa aton gitun-an sa nangligad. Yep. Sa panahon sa mga apostoles, grabe nga persecution na medyo discouraged na sila sa ilang mga misyon. Kag ang ginhambal, ang saad bala ni Jesus bago siya nagbalik, nga ipadala ko ang balang espiritu kag kamong magalakat nga puno sang gahom, no? Pinaagi sang pagkakita ni Juan nga nakita niya dito sa langit kag pagpadala ni Jesus sang balaan nga espiritu didto na fulfill kag nakahambal si Juan nga mga utod ko, no, sa iyang sulat dito sa iyang mga kauturan, ari ang ginambal ni Jesus Christ nga hindi lang ta salig, no, o kung magkabalaka kay ari nagali diri ang ginsaan niya nga balaan nga espiritu nga maga-comfort sa iyang nga iglesia. Amen, No? Pastor. Praise God. So amo ni ang katahom sang katumanan kay siling pa diri ni Mrs. White. He had sent the Holy Spirit from heaven to His followers as a token that He had, as priest and king, received all authority. Pamatuod to nga hari na siya, kag siya high priest na dito sa langit. Pastor, kadamo kanami sa mga punto. Kadamo pa tayo sa aton ni Yes, Sir. Pastor. Galing kay Pastor, sobra na kita 5 minutos Okay. sa aton nga panahon. Yes. Yes, Pastor, last point. Well, ang akon nga punto, Pastor, no, ang last point na akon nga mensahe sa aton nga mga kauturan nga although ari pa kita sa lupa, Yes. but we are also participating in worshiping who is Jesus Christ. Who is there now? Yes, in who the is there throne? now in the heavenly sanctuary. Yes, kanami nga punto. Kag akon gid gina-remind permanente bisan ako sa akon kagulingon nga kung kita magasimba bisan wala kita mga utod sang bahin, bisan nagapungko lang kita, audience kita, naga-perform kita, si Jesus Christ ang naga-receive, no, sang aton nga pag-worship, no. Yes. Nga aton gid hinumduman nga kung pwede pa lang maaplikar naton daan diri pa lang sa lupa ang true worship tungod kay aton nakilala kung sino gid si Jesus Christ as being revealed in the book of Revelation. Yes. Salamat, Pastor. Akon last point, Pastor, is that mga kauturan, don't be discouraged. Even though we are humans, Amen. but eventually we will be there Yes. in heaven, joining with the angelic host, Amen. singing the new song of the Lamb. Amen. Ang bago naton nga experience. Mga kauturan, kabay pa ang Diyos magapakamayo. Wala ginamon maubos ang tanan, pero kanami sang amon na hatag. Bisan ako, Pastor, I am satisfied sang aton ginapanghatag kay makapunto naton kanami. Though we were not able to have everything because our time is limited. Ang Dios magapakamayo sa aton. Amen. Ang makikabay pa, Ginoo, nga ikaw magaupod sa amon, samtang kami magapadayon sa pag-alagad sa imo. Salamat sang leksyon nga amon naton-an subong sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos.